Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, si Man patay matapos konsamtang abyan sinipilason sa aksidente sa motorsiklo. Kampanya sang BFP para sa Fire Prevention Month, umpisa na. Sa balita nasyonal, 5 ka mga kabataan patay matapos na lumos sa suba dito sa Cagayan. Malacanang wala sang plano suspendihon ang klase apesar sang paandam sa coronavirus. Mayong aga Bacolod, may aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Marso 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Sa ato na update sa linog nga nagluntad karon gid lamang nga aga. Gintay og sang magnitude 5.7 nga linog ang Kapuokan Leyte mga alas 5:19 ning aga Marso 2. Sa dinabatyagan ang intensity 5 sa Tacloban City kag Pastrana Leyte, intensity 4 naman sa Palo Leyte. Na-record man ang instrumental intensities sa intensity 4 sa Ormoc City, Naval, Biliran, Borongan City, samtang intensity 2 naman ang sa siyudad sang Bago. Intensity 1 sa Masbate City kag Rojas City. Ginapaabot naman nga posible may mga kalitan sa mga pagtayog kag mga aftershocks. Samtang magluwas sa siyudad Sambago, nabatyagan man ang mahina nga pagtayog sa Bacolod kay iba nga lugar sa probinsya sang Negros apang wala ini malakip sa reported intensities nga gin-issue sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang ato nagapanguna nga mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo.
planon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang siman kag abyan sini matapos na aksidente sa Burgos Extension sa Barangay Estefania sa tubang sang Jetty Gasoline Station mga alas 2 ang tak na kahapon sang aga. Ang isa nga napatayang kilala kay Jolene Amihan, legal sa Pangidaron, pumuluyo sang Nabitasan, Leganes, probinsya sang Iloilo, samtang isa paging kilala kay Edward Pudadera. Ang mga biktima ang nabaluan ng bisita lamang diri sa ila abyan sa Bacolod kag naglagaw sa Sabado sang gabi. Sunod kay Corporal Braniel Tan, traffic investigator sa Police Station 4, sa aligasyon sa mga saksi kag tricycle driver nga si Ronald Bidyonggola, madasig ang padalangan sa mga biktima sa ila sinasakyan ni motosiklo padulong sa sidlangan ni direksyon sang masangit ini ginasundan ni Innova nga salakyan nga tuyo magliko pa norte nga direksyon kag posible na dulaan sa control kay nagbunggo man sa tricycle rason nga natumba ang mga biktima kag nalampos ang lawas sa railings kag semento sa dalan. Duha manitan, preso karon sa custodial facility sa Police Station 4 si Pedyonggola, kaya ginapangita naman ang driver sang Innova. Padaan pa man ang investigasyon sa karon sang kapulisan. Ang kabahin sa pagpahay ni Corporal Braniel Tan, traffic investigator sa Police Station 4. Isa patay, 3 pilason matapos aksidente na bungguan sa isa ka motorsiklo, isa pa ka motorsiklo, las 3 ang kagahon, Pebrero 29, sa Sitio Bongyod, Barangay Kabakungan, Banwa, sang La Castellana. Ginkilala ang napatay kay Silvano Paswit, legal ang edad, residente sa Sitio Tagisan, Barangay Hilmontilla, sa among Banwa, kag driver sa isa ka motorsiklo. Pilaso naman sa De Felix Hunggoy, legal ang edad nga among driver sa isa pa ka motor, kag mga angkas nga Sunday Jonathan Hunggoy, 20 anyos, kag Rachel Solen, 16 anyos. Sudo kay Captain Ramel Bustamante ang hepe sang La Castellana PNP, ilan ay baluan nga mag-abyanay ang mabiktima kagikan sa piyesta, kag papauli na kuntani. Dugang pa nagasundanay ang duha ka motorsiklo sang gulpi na lang agin cross kag nagliko pa wala si Paswit rason nga nabungguan sa Hunggoy kag natumba rason nga naigo ang ulo ni Paswit sa bato nga amo naman gintunaan sang iya kamatayon. Palayag pa ni Bustamante wala sa mga helmet ang mga biktima kag ang sospetsado. Ginkonformar ni Ilog PNP Chief of Police Major John Ganzon nga nagtaliwa na kahapon sang aga, Marso 1, ang isa sa mga pasahero sa tricycle nga involvado sa aksidente nga nagluntad sa taong Pebrero 29 sang hapon sa kilometraya 111 sa Barangay Dangkalan, Banwa, sang Ilog. Ang napatay ginkilala kay Risa Juliano, 17 anyos ang edad, kag pasahero sa tricycle, samtang nakilala naman ang driver sa motorsiklo nga napatay, man nga sa kay Danny Dupio, 45 anyos, kag residente sa mga barangay, kag kung sa amuan nga barangay, kag Banwa. Una din nagabiyahe padulong sur nga direksyon ang driver sa motor, samtang panorte naman nga direksyon ang tricycle nga ginamaneho ni Renmark Sargelia nga gikan sa barangay Tabo kapadulong na sa proper sa barangay Dangkalan sang natabo ang aksidente nga pagbungguanay. Pilason man ang iban pa nga masakay sa tricycle nga sanday Genevieve Consilajes, 17 anyos, kag Sheila May Tabion, 18 anyos. Padayon nga ginabulong sa Lorenzo Zayco District Hospital sa siyudad sa Cabancalan ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki matapos aksidente nga nabungguan sang motorsiklo
Las 3:30 sa hapon, Pebrero 29 sa National Highway sa crossing Birada, Barangay Mambugsay, Banwa, sang Kawayan. Hungon nga wala giningad na ng biktima ang residente sa mga lugar. Samtang suspect amo si Joseph Henry Borbado Jr., 36 anyos, kag residente sa Carmela Home Subdivision, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Major Lowell Garinganaong kepe sang Kawayan PNP, gikan sa Syudad sang Bacolod, kag padulong kuntani sa Syudad sang Sipalay, si Borbano sang nabungguan ng biktima nga sunod kay Garinganaw, nagtabok sa dalan. Palayag pa ni Garinganaw, nag-areglohan naman ang pamilya sang biktima, kag si Borbano rason nga hindi na pagapasakaan sang kaso. Ginumpisahan na kahapon nga adlaw sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang pagsaulog sining Fire Prevention Month nga may tema Matuto Ka, Sunog Iwasan Na. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotenia, kahapon sa aga, nagpatigan sang misa sa San Sebastian Cathedral. Samtang las 2 sang hapon, nagsaot sang tala sa SM Mall ang pila ka mga bumbero sa syudad bilang kabahin sa pagbukas ang Fire Prevention Month kahapon nga adlaw. Duha man ni Plotenia, karon nga adlaw liwat nga mag-isa mga bumbero sa syudad kag probinsya para sa motorcade nga iban pa nga mga aktibidad nga pagkatambungan mismo ni Governor Eugenio Bong Jose Lacson kay iban pa nga opisyal sa syudad sang Bacolod. Arestado naman ang 42 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sa homemade revolver, mga bala sa kalibre 38 kag binangon sa checkpoint sa Isabela PNP las 3:30 sa hapon, Pebrero 29 sa Magallanes Street, Barangay 1, Banwa sang Isabela. Ang suspect ang ginkilala kay Tirso Tinto, kag residente sang Barangay Kansalungon sa amuman nga Banwa. Sunod kay Major Ruben Pajarito, ang kepe sa Isabela PNP, sakay si Tinto sa motorsiklo kag sang nakita nga may checkpoint, nag-U-turn ini kabangdanan nga ginlagas ng kapulisan kag sa pagpangusisa na recover ang armas, bala kag patalom. Sa karon padayon pa investigasyon sa kapulisan kag nagapakig-angot man sa militar agud hibaloon kung may record sa ilang suspetsado. Preso karon sa custodial facility sa Isabela PNP si Tinto kag pasakaan sa kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa illegal nga paghupot sa armas lothang karon nga adlaw Marso 2. Nadakpa naman ang street-level target kagyara sa watch list nga lalaki sa bypass operation sa Police Station 2 kahapon mga alas 2:30 ang takna sang kagahon sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Ang nadakpan gilala kay Michael Mercado, 34 anyos, soltero kag pumuluyo sa amuman nga lugar. Ang konsuno kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station 2, nakuha kay Mercado anapulo ka sachet sa ginapatian shabu nga nagabalor sa 128,000 pesos kag buy bust money nga 500 pesos. Ang suspetsado, preso na karon sa custodial facility sa Police Station 2 kay natala pasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Estimated 16 grams, estimated threat value, 128,000 pesos. Threat level, individual ni siya, under watch listed. Mga 2 weeks man siya na monitor. Si Police Major Sherlock Gabana sa Police Station 2. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga natubo sa inyong alawas, sis na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ini Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa may breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnay sa tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre ka check-up. Kag pwede na ma-deliver sa inyo balay ang Santon Plus Herbal Capsule pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Lima ka mga kabataan patay matapos na lumos sa suba. Samtang Malacanang, wala sang plano suspendyon ng klase sa piyak sang paandam sang coronavirus. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon,
Balitang Bayan, Numero 1. Life. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Patay ang 5 kabataan matapos nalunod sa suba sa Kamalanyugan, Cagayan sa itong Sabado sang Udto. Sunod sa Cagayan Provincial Information Office, natabo ang insidente sa suba sa barangay Joaquin de la Cruz sa pasado las 12 sang Udto. Ginkilala ang marapatay ng Musanday Luribeth Ruato, 14 anyos, Jenny de la Cruz, 14 anyos, Irene Tubol, 16 anyos, May Tubol, 13 anyos, kag Bernadette Daet, 14 anyos. Samtang nakaluwas naman ang tatlo kay Iban Pangas na Christine May Aquino, 14 anyos, Loris Andielo, 16 anyos, kag Christine Joy Orbi, 14 anyos. Sa investigasyon, naginagaray nga mag-picnic, kag maligo sa suba ang ining mag-abyan sa natabo ang insidente. Nagapabili naman ang tatlo kanakaluwas sa Cagayan Valley Medical Center. Patay man ang duha ka bata sa pagsigabong sa Sultan Mastura, Maguindanao sa Sabado sang hapon. Sunod sa kapulisan, ginkilala ang mga patay sa ilananday Daniel Amura, 7 ka tuig, kag Omar Amilol, 5 ka tuig. Natabo ang pagsigabong sa isa ka balay sa diin. Nagahampang ang duha sa barangay Macaviso, las 2:30 sang hapon. Gindala pa sa Centarium Hospital sa Banwas sang Sultan Kudarat ang duha ka biktima, apang ginbawian man sang kabuhi. Sa karon, padaan investigasyon sang kapulisan kung matuod ang report nga ginhampangan sang duha ang nakita nila nga granada sa wala nahibaluan nga lugar. Wala naman sa plano ang Malacanang suspendihon ang klase sa bugos nga pungsod sa piyak sang paandam sang coronavirus disease kon COVID-19. Ini sa piyak nga ginpedalom sang World Health Organization sa highest level ang sitwasyon sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala sa nakitaan nga rason ng gobyerno para suspendihon ang klase. Una nga nagsuspend ang pila ka eskwelahan sa Japan tungod man sang COVID-19. Ginapakalma sang Malacanang ang publiko sa piyak sa nga pagpaidalom sang World Health Organization sa maximum level sang coronavirus disease kon COVID-19. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na nakaplasta na ang tanan nga protocol para masiguro ang maayong nga pag-aksyon sa gobyerno sa COVID-19. Dugang pa ni Panelo, regular nga nagasapol sa ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease para i-assess ang epekto sang virus sa pungsod, kag mismo ang WHO bilib sa ginahimo sang gobyerno. Ginpasiguro ni Panelo nga wala sang dapat kabalakan ang publiko bangod maayo ang pag-contain sang Pilipinas sa virus. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, nagpaandam ang Malacanang nga mahimo sa basurahan man puluton ang Visiting Forces Agreement sa Pilipinas sa Japan kag Australia kung magpasilabot ang duha ka pungsod sa sovereignty sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nga mabakod ang panindugan ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na dapat paghilabdan ang sovereignty sa pungsod. Apan sa karon ginpahayag ni Panelo, nga wala naman sa may nakitaan nga rason si Presidente Duterte para ibasura ang VFA sa Pilipinas sa Japan kag Australia. Magluwas na lamang kung mag-expire ng kasugtanan kag may makitaan nga rason para ini ang ibasura. Ginpakamalaot sang Malacanang ang pagpatay kay Attorney Bayan Dalangin sa Barangay Poblasyon sa Talavera, Nueva Ecija. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine National Police nga padalaman ang investigasyon sa kaso. Suno kay Panelo, wala sang lugar sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang anuman nga sahi sang makahas nga tikang batok sa kaysinuman. Dugang pa ni Panelo nga hindi mag-untat ang gobyerno tubtub wala mapasabat ang sospetsado sa pagpatay kay Dalangin. Ginlothang si Dalangin sang nagaisahanon nga suspect sa sulod sang iya opisina kag sa atubang sang iya mga kliyente. Magpatigayon man sang investigasyon ang Commission on Human Rights akon sa pagpatay sa isa ka abogado sa Nueva Ecija nga si Attorney Bayan Dalangin. Ginpahayag ni CHR spokesperson Jacqueline Andeguia, nagadamo ng kaso sang pag-atake sa mga abogado sa pungsod kag dapat tatagan din isang seryosong atensyon sang gobyerno kag publiko. Sunod kay Digia nga ang mga paandam pagpapang-atake amo ang nagabalabag sa abilidad sa mga abogado kay iban pa nga miyembro sang justice sector para makahatag sang legal presentation. Kasunod sini, nagapilar ang CHR sa Philippine National Police kay iban pa nga law enforcement agencies nga imbestigahan ang kaso para madakpan ang responsable sa krimen. Magluwas diri ginapangabayman ni Digia ang gobyerno nga siguruhon ang kaluwasan sa mga abogado paagi sa paghatag sang mga protection measures.
Mahimo nga may makita nga nagakaigo nga balasihan ng Armed Forces of the Philippines para iulamid sa leftist group ang pila ka mga media entity nga kritikal sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo nga hindi basta-basta nga magduda ang AFP nga wala sa nagakaigo nga ebidensya. Apang ginpahayag ni Panelo nga wala sang dapat kabalakan ang pila ka media entity kung mag-angot man o kung maangot man sa leftist group, ilabi na kung wala man sila sa ginhimo batok sa gobyerno. Kalakip sa maginaangot sa leftist group ang Musanday Inday Espina Varona sa National Union of Journalists of the Philippines, Froilan Gallardo sa Mindanao Skag, iban pa. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29 sa ato mag-aksyon ining Mighty C Blanc Alkaline nga Vitamin C. Kung may problema kita sa allergies, may mataas ining antihistamine properties. Ginapanubo sa ining histamine level sa imong alawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas ka daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga Vitamin C. Manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus herbal capsule nga pwede na ma-deliver online sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo kimamadiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon